Nakaibalo ko mo bala nga sa 30 minutes lang ka drive gikan sa Bacolod City. Malabot mo na ang ining lugar inaton nga katuan sa sining episode sang Tripping ni Roming. Gusto mo ni? Inabala sa pila lang ka seconds, ma-release mo ang imong stress. Daw nagbalik ka lang sa pagkabata, kag kasadya. Pero, depende na sa diskarte kag sa weight mo. Kung small, kulang sa weight, nagpreno sa tunga-tunga. Abi, butangan tas ang quickie. Quickie nga habon niya ha, para bilang lubricant. Pangpadanlog para mag-slide. Hoy, sliding na storyahan ta ha. Slow motion. Di kundi, rekta na ang slide hasta sa dalom. Kung medium, ari bata pa ya. Wala pa nervyos, puwersado. Kundi, rekta sa idalom. Kung large, What the what? rekta-rekta man padalusdo sa idalom. Kag kung triple XL naman. Less than 10 seconds, ato na sa idalom. Lingaw no? Bata kag tigulang, pwede mag-enjoy diri. Ini ang slip and slide sa may Guerrero Farm and Nature Park sa Barangay Kabatangan sa Talisay City. Sa 30 to 45 minutes nga drive halin sa Bacolod, malapot mo na ini kag mahapos na lang ang dalan sa karon kay sementado na. Sa may bangga lang gid antes ang kampestuhan nga resort, may lilikuan pa left. Mga 10 meters lang ang duta, after sina sementado na ang dalan. Pagpasulod mo pa lang sa Guerrero, mabatsagan mo na ang matugnaw nga napiyas ang hangin. May mga pine trees, daw malabagyo ang atmosphere. Labay lang man ako, no? Kape with benefits ang gusto mo. I-try na ang Blue Turna Supreme Coffee Blend. Available sa leading drugstores sa Negros Occidental. Bata mo no kung tigulang, may kalingawan diri. Slide para sa bata kang tigulang, may swimming pool man sila. Sa entrance fee 150 pesos, 120 pesos naman sa kabataan kag senior. May farmhouse diri nga pwede maka-overnight. May duha ka bedroom, may banyo, may malapad nga terrace nga pwede tambayan sang pamilya o kun barkada. Overlooking sa city, 8,000 pesos, good for 10 persons na. May iban pag diri nga mga cottages kay pang overnight kag mayara man sang for the day. Mayara diri sila sang orchard nga mayara sang villa sa kilid for overnight kag pwede maka-camping sa tupad sini. Good for 10? 6,000? Good for 5 to 10. 5 to 10 persons pwede. Bilog din niya siya na natin. Pwede na siya. Then pwede ka maka-camp. Pwede man siya camp? Pero kung magsubra sa 10? Pwede lang siya sa... May excess lang kami sa... Additional nga bayad? Per person na? Pila? 100 then entrance. Plus entrance. Overlooking naman ini sa Mount Marapara. May function hall man gani para sa mga gatherings ninyo.
May space pagid para for camping. Pwede makadala sa outside food, pwede man maka-order sa canteen. Kag, para sa mga plantitos kag plantitas, malingaw ka diri sa ilang nursery nga may collection sa mga cactus kag succulent. Sa una mga paglantaw, pensaro mo siya nga medusa, kung si Valentina, pero ini kinatawag nila nga monkey's tail, isa ka klase sa cactus. Kag diri makitaan mo ang iban pagid nga klase sa mga cactus nga do mga ikog man sa kamo nga do buhok. Sa mga nagapang ghosting, ini ang mga counterpart sa mga tanom. Yung tawag nila nga ghost plant, kaya kung gabi, nagaputi siya nga pareho sa mga ghost. So bisan ano man ang edad mo, sigurado ma-enjoy ka diri. Kag hindi overcrowded ang lugar, may safe space ka diri para mag-relax. Tandaan lang ang slip and slide. Every Saturday and Sunday, mayara sila sa rates para sa kada pag-slide nimo. Bata mo no kung tigulang, may kalingawan diri sa may Guerrero Farm. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping ni Roming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Padayo kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming!